bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti Paradyo Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Christine, gaginpasakop ni Tia Romana, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kupido, sang kasing-kasing ko.
Nag-iisahan ka. I can handle myself, Doc. Well, ang treatment sa breast mo, nag-successful kita. Kag until now, mayang results ang check-up kaga test nga ginbuhat diri. Pero ang left breast mo, I am afraid you have to undergo mastectomy. Doc? God, hindi ko mabaton nga kinahanglan nga kuhaon ang isa ka bahin sang lawas ko. Hindi. Ang cellphone ko, tawagan ko si Jobert. Gusto kong kahambal. Diyos ko, kalain sa pamatyag ko. Nalainan gid ako sa ginhambal ni Doc sa akon. Aring cellphone ko, sugiran ko sini si Jobert. Jobert! Yes? Oh, Pristin? Ano lang natabo, ha? Kalain sa balita sa ako ni Doc. Kag hindi ko mabatan. Hindi ko gusto nga mabuhinan sang bahin sang lawas ko. Hindi. Nahadlok ako, Jobert. Nahadlok ako. All right. Make it slower. Okay? Karon sugira ako. Ano ang ginbalita ni Doc? Kag nga nagahibi ka. Jobert, nag-agi ako sa klinik ni Doc. Ako di baluon ang resulta sang test result sang kahapon ko nga check-up. Kagisugira niya ako nga naglato na ang cancer sa wala ko nga dugaan. Kinanglan ko kuno nga mag-undergo sang mastectomy. Kag hindi ako gusto nga ipakakas ang wala ko nga dugaan. Hindi! Hindi! Come on. Gusto na ina, ha? Gusto na ina nga hibi. Don't get upset, okay? Mangayo kita sang second opinion. Kung kaisa, nagasalaman ng mga doktor eh. Kung amo, sugatan na lang ako diri Ari pa ako diri gihapon sa klinik. I'm sorry, Pristin. I can't make it. Malayo ang location ko subong eh. Kung magulat ka pa sa akon, basi kung mabtan ka sang tungang gabi dira. Basi kung mabala ka mga ginikanan mo. Ay, sa diin ka bala? Malayo ako sa syudad. May gambal ako nga tao. Gani magpamati ka, ha? Tawagan ko si daddy mo para nga siya na lang masugat sa imo. Okay? Hindi na lang. Mapauli na lang ako nga isahanon. Ugot ako kay Jobert, ha? Naugot kid ako. Kabugat sa dughan ang buhaton ng operasyon sa akon. Pamatyag ko. Do isa ako kapreso nga may duha ka sala. Nga pareho ang kamatayon na sentensya. Kung hindi ako magpa-opera, magalala ang kanser ko. Kag mapatay ako. Kung ipa-operahan ko naman, magluwas ka mabuhinan ang bahin sang akong lawas. Apang posible gihapon nga magbalik ang kanser. Tuptop na mapatay ako.
Naugot ako! Magkaulugot! Kanami, you wild! Magwa ako diri sa salakyan ko Kag magdulod dalagan sa parking area sa ospital nga ini. Kag bahala na kung may makakita sa akon. Kay pumatya ko. To sumuwasak ang tugan ko. To hindi ako makahibalo kung anong matabo sa akon. Kikapoy ako sa dalagan. Maos lang ako diri sigat sang dalan. Kag magsandag sa kilid sang akon sa lakyan. Pamatiyag ko. Nagaisano na lang ako sa kalibutan. Si Jobart. Siya kung tani makapiyan-piyan sa ginabatsyag ko. Apag wala siya. Kag nakahibalo ako na wala siya sang kahambal ng kliyente. Kundi ang animal nga babae nga atong kaupod niya. Kag kinasakitan ako. Kinasakitan kita ko. Wala. Si Christian. Ari siya sa atubang ko. Nagula ko mabatsyaging pagpalapit niya. Hindi makapayo sa imo nga diri ka magibi sa duog ngayon. Nagaisahanon ka pa. Basi kung may malaing nga tawo nga magpalapit sa imo. Kaga hingalitan ang kaimtangan mo. Kung magpasugot ka, idulong ko na lang ikaw sa inyo. Mag-uyat ka sa kamot ko. Buligan ko ikaw ang makatindog. Atong salakyan ko, kari ka. Alalayan ko ikaw pakadto dito. Ihatag lang sa ako ng direksyon pakadto sa inyo. Madamo gid nga salamat sa pagdulong mo sa ako na. Manaog na ako diri sa salakyan. Christine, madali lang. May Gusto ko nga magpakita sa mga ginikanan mo. Mayo gid nga mapahamtang ang ilabuot. Nga hindi malain nga tao ang nagdulong sa imo. Madali lang Buksan ko ang gate. Dali, magsulod ka. Salamat.
Ano ang natabo? Nga hindi namon makontak ang cellphone mo. Sa din ka bala nagkadto? Iha, nabalakagid kami sa imo. Ma'am, Dad, siya si Dr. So. Abyan siya ni Doc. Doc, silang parents ko. I'm glad to meet you, ma'am. Sir? Maayo pa siguro dito kita sa salas para makasugilanon kita bisan makadali lang. Nakikita ka kay Doc Kaina? Oo, Dad. Nakaibalo na ako sang tanan. Kinahanglan ko nga mag-undergo sa mastectomy sa labing madali nga panahon. Nga abala nga ginsugid inadayon ni Doc sa imo. Ginhambala namon siya nga kami ni Daddy mo ang masugid sa imo bahin sina. Ginpilit ko siya, Ma'am. Kagininulsulan ko. Kung tani, wala ko na lang siya ginpilit nga sugiran ako. Dahinalian gid ako. Kag naglain gid ang pamatsyag ko. Kag ang malain, kay nagaisahanon lang ako. Kag nakita ako ni Dr. So, na nagahipi. Nag-offer siya nga idulog ako diri. Ato pa sa part ng salakyan ko, Dad. Madamo gid nga salamat sa imo, Doc. Nagapasalamat gid kami nga gindulong mo sa diri. Naluwas sa katalagman ang amon anak. Doc, nakaibalo ako nga kasubong namon. Wala ka pa makapanyapon. Kani, dili ka na lang magkaon. Magdungan ka lang sa amon kaon. Salamat gid, ma'am. Pero kinahanglan ko na nga magpauli. Nagakinahanglan siyang pahuway si Pristine. Kaya hindi ka mo magkabalakas ng tuman, ha? May solusyon ang mahal nga Diyos sa tanan ng mga problema. Bisan ang pinaka-imposible na nga butang. Kanami pamatian sang tingog ni Christian. Dumadugay ko na siya nga kilala. Nga ginpahamtang ang akon puot. Kakuntani, makita ay pa kami liwat. Ginbiopsy test naman ang bukol nga nakita sa wala ko nga dugan. Apang amo maghihapon ang resulta. Kanser. Kagbasda ko inisang una nga nakuha sa tuo ko nga dugan. May mga magagmay pa kuno nga bukol-bukol sa palibot. Suno sa isa pagig ka-oncologist nga ginpalipitan ni Mami kag ni Daddy. Kag wala na ako sa mahimo sa ila desisyon. Nga mapaopera na lang ako. Wala na. Christine, papakurang pala tiyagon mo. Nasirangan mong unang operasyon.
Kay sigurado ako nga malampuasan mo manining ikaduha. Jobert! Come on. Hindi ka magibi. Kinahag niya ako. Agad na maghaganhaga na kinapatsyag ko. Everything will be alright. Importante, nga dako ang tsansa mga mag-ayo. Palihog. Opdi ako sa doktor ko. Kinahanglan ko nga mak-coordinate niya kay Dr. Perez ang operasyon ko. Nga si Dr. Perez, gid. Siya ang doktor nga nag-opera sa akon sang una. Sa madasal nga bulan pambalik ni Dr. Perez. Anyway, samtang wala siya, ginpasaan niyang iyang mga pasyente sa isa man ka espesyalista. Kaga kilala mo siya, Christine? Sino siya, Doc? Si Dr. Cristianzo. Si Christian? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Christine nga ginpasakop ni Yaya Rokring kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Cupido, sang kasing-kasing ko. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Para sa damit na ka-bloom sa bango, Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones?